This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Hugot nga ginamonitor sang gintukod nga monitoring team sang Public Safety and Transportation Management Office o kon Pstmo ang mga traffic enforcer sa syudad sang Iloilo. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Mr. Jack Kunlo, Pstmo head, ginpahayag sini nga bangod sa mga report nga nakalabot kay Mayor Jerry Tranyas kag sa iya opisina nga may pila ka mga enforcers nga daw kasubong nagapalagyo sa ilatag sa mga katungdanan sa dalan, ginpakamaayo sini nga magtukod sang monitoring team. Sunod sa iyang monitoring team sang Pstmo amo ang maga-monitor kag magapasa sang report sa iya kung bala nagatrabaho sang husto ang mga traffic enforcers. Dugang pasig natungdan importante ang traffic management sa syudad. Pangod nga tuman kasako ang dalan ilabi na sa tion sang peak hours. Report na gikan sa Iloilo City Hall. Inisi kabandera ang Alex Escalante, nagkabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.